Importante suno kay Iloilo City Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon nga nakahibalo ang mga ginikanan sa sitwasyon sang ilang nga mga kabataan subong nga panahon. May kaangtanan ini sang asod-asod nga mga hitabo sa sulod sang mga eskwelahan kung sa diin ginapahayag nga may aras ang ginapangatubang nga mga mental health concerns sang mga ini. Suno kay Ganzon, kinahanglan nga giyahan sang mga ginikanan ang ilang nga mga bata agud nga malikawan kag mabantayan ang mga ini nga mag-engage sa mga indi maayo nga mga aktibidad. Ginpakigbayin man niya nga dako ang mahatag nga suporta sa mga eskwelahan sa development sang mga estudyante apang indi gid mabayluhan ang dako nga impluwensya sang pamilya sa kada kabataan. Nagapati man si Ganzon nga ang simple nga kamustahanay ang may-ara gid sang dako nga bulig sa relasyon sa sulod sang isa ka pamilya. Kapangabay kita sa ato ng mga fellow parents na magbinuligay kita, mabudlay kay lain-lain kita na generation. We need to learn to adapt and we need to learn things na para malabot na itong kamaintindihan sila. So kapangabay kita na ang patience ang naton sa ato ng mga kabataan sa panimalay, ang mga inablusan naton dira kapuhan na kung mayara kita tsansa na makadialog sa ila. Miskin kamustahon tama lang sila anay.